Kauturan, mayong adlaw sa inyo tanan. Karon nagapasalamat naman kita sa Ginoo na makapadayon kita sa pagpamalandong sa inyong mga pulong na makita sa Mateo Kapitulo 12. Tagakon lamang pagabasahon ang halin sa 40 pagkadto sa 42. Kag diri sa Hiligaynon nga Bible nagasiling, subo nga si Jonah nagpabilin dito sa tiyan sang dako nga isda sa sulod sang 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Subong man ang anak sang tao magapabilin sa kadadalman sang duta sulod sing 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Sa adlaw sang paghukom, ang mga tao sa Ninive magasumbong sa inyo tungod kay naghinulsol sila sang ilang mga sala sang pagkabati nila kay Jonah nga nagwali. Karon may isa diri nga labaw pa kay Jonah. Sa adlaw sang paghukom, ang reyna sang nabagatnan magasumbong sa inyo tungod kay nagkari siya halin pa sa malayo nga lugar sa pagpamati sang kaalam ni Solomon. Kagyari karon nagasiling ako sa inyo, may isa diri nga labaw pa kay Solomon. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kagaton tanawon sa siningitiyon ang mga kaundan sini. Ako ni hambalan background sini nga bahin sa balaan na kasulatan. Una, may mga grupo nga makabig naton nga mga maalam kag mga reliyoso nga mga tao nga kag nagpalapit sila kay Jesus Christ kag nagsiling sila kay Jesus Christ, Ginoo, gusto kami nga maghimo ikaw sang milagro agod nga magtuo kami sa imo. Ang ginapangayo nila milagro agod nga magtuo sila kay Kristo kon si Kristo magpakita sila sa ila sang mga milagro. Pero ang aton ginbasa, ang sabat ni Kristo sa ila, okay, pero may isa ka pinakadako kag importante nga milagro, amo ang milagro na nungod kay Jonah. So may mga tao nga na-mensionar diri sa akong ginbasa, si Jonah, si Solomon, ang reyna sang Sheba, ag siling diri sang isa sang Bible nga may isa nga labing importante kag labaw sa tanan. Amo ina si Jesus Christ. So tanaw naton ining mga personang nasulat diri agod makuhaan naton sang espirituhanon nga application para sa aton nga pangabuhi karon nga mga inadlaw. Okay, si Jonah, ini nasulat man sa Jonah nga libro alin sa chapter 1 to 11 agad sa chapter 3 dra naton makita ang kasaysayan ni Jonah. Si Jonah isa ka propeta sang Dios. Ang propeta amo na ang nagahambal sang mensahe sang Dios sa mga tao. Amo na ang obra sang mga propeta sa Old Testament. Ang Dios naghatag sa ila sang mensahe kag ang mensahe halin sa Ginoo ginapaalinton nila sa mga tao. Karon si Jonah subong nga propeta sang Dios, ginsugo siya sang Dios nga magkadto sa Ninive agod magwali dito sa mga tao. Ang mensahe amo nga dapat maghinulsol ini nga mga tao sa Ninive kay tama kalaot sa mga tao nga nag-i-star sa siningadoong. Pero si Jonah, suno sa kasaysayan,
wala magtuman sa Dios. Ang ginhimo niya, imbis malakat siya sa Ninive, nagkadto siya to sa pantalan sa Jopa, nagsakay siya sa barko, padulong sa Tarsis. Malayo nga lugar, sang sa lugar nga ginasugo sang Diyos iya, nga iyang katuan. Pero ang Diyos nagpadala sang dako nga bagyo sa barko nga iyang ginasakyan. Kag ang mga pasahero dito, nakulbaan na, ang iban nga mabugat nga karga, ginahaboy na nila sa tubi, agod nga magbag-an ang barko, nga hindi malunod. Pero samtang problema sila dito, si Jonah yan huluhigda dito sa budiga sang barko, kag nabalaan gid siya, nga siya amo ang may sala, kabangdanan nga nagpadala ang Dios sang dako nga bagyo. Kag tungod sina kay nabalaan siya, ginpamangkot siya sa mga taga-barko, ti anong himuon namon sa imo, agod nga maguntat ang amo nga bagyo. Ang sabat ni Jonah sa ila, hakwatan na lang ninyo ako, kag ihaboy. Okay? Mapakahakwat pa siya, agod nga ihaboy. So ginhimo ina sa mga tao sa iya, although nga tani sopak ina sa ilang kabubuton, nga hakwaton siya kag ihaboy. Pero kay amo ng paagi, ginaboy siya. Ang Diyos, nag-ama naman sang dako nga isda. Sa pagtupa niya dito sa tubi, medyo ginlamoy lang siya, wala siya ginusap, ginhalon lang siya sang dako nga isda. Kag dito siya sa tiyan sang isda, nagpangamuyo siya sa Diyos. Kag ang Diyos naghatag sa iya sa ginasiling naton nga ikaduhang kahigayunan, second chance. Wala siya ginusap sang isda, ginlamoy lang siya, gintulon, buhi siya sa sulod sang isda. Kag ang Diyos nagsugo sa isda, nga dalon to si Jonah sa Ninive, kag dito soka. So tanaw naton ang istorya. Ang tao nga malalison sa ginasugo sang Dios, katulad kay Jonah, ang kabuhi sina nga tao nga nagmalalison sa Dios, pirwisyo sa iban nga mga tao. Nagahatag sang problema sa iban nga mga tao. May eksperyensya nato nina sa aton panimalay, sa aton barangay, kung may isa ka bata sa aton panimalay nga malalison sa Dios, hindi lang siya amo ang nagaproblema, problema sa iyang ginikanan, problema sa iyang mga kautoran. Nahimo kag nagahatag siya sang perwisyo sa iban nga tao. Amo na natabo kay Jonah. Siya lang ang may sala, pero nadala sa ang tanan nga mga tao dito sa barko. Kay ang Diyos nagpadala sang bagyo. So nadala sila sang kalisdanan nga ang kabangdanan amo si Jonah. So nahimo siyang perwisyo sa mga tao dito sa barko. Kaduha nga makita naton nga nahimo siya gid nga problema dito, kay ginsingganan pa niya ang mga tao sa barko nga hakwaton siya kag ihaboy. Nga ang mapahakwat pa siya, tani siya na lang ang nagloso. Amo na ginsiling nakon, ang tao nga malalison sa Dios, nagahatag sang dako nga problema sa iban man nga mga tao. Nagpahakwat siya, ginakwat kag ginaboy. Hindi lang perwisyo sa mga tao sa barko, hasta ang dako nga isda na perwisyo man. Kay man abis ang isda kon pagkaon na ni, kay man may tao nga ginlamoy niya, abi niya busog di siya. Gali kay ginpugngan sang Dios ang sulod sa iyang tiyan nga hindi pagtunaon si Jonah. So perwisyo siya sa isda, kag nagdako ang tiyan sang isda nga daw buta sang hangin, hindi man mabusog, kay ginpugngan man sang Dios nga hindi pagtunaon
si Jonah sa sulod sang dako nga isda. Okay? So ang isda na problema pa sang isa ka tawo nga malalison sa Ginoo. So imbes nga ang isda mangita sang pagkaon, wala siya kapangita kay ginsugo pa siya sang Dios nga dalon to si Jonah. Malangoy siya pagkadto sa Nineveh, lugar nga malayo, agod nga isoka dito si Jonah. So abi sang isda pagkaon na ni gali kay perwisyo pa sa iya. Kung sa ato pa ng mga tao, may ara kitang holobaton nga nagasiling, imbes nga kwarta na, nangin bato pa. Para sa isda, bisan way siya buot, abi niya pagkaon na, gali kay nangin perwisyo pa sa iya. Susulito na kung liwat, ang taong malalison sa Ginoo, naghatag sa dako nga problema, hindi lamang siyang kagalingon, bisan pa sa iban nga mga tao. Pero ginatagan siya sa ginasiling nga second chance. Kagang Bible nga aton ginbasa kay na naghambal sini nga nagasiling, may isa ka tao nga mas labaw pa kay Jonah. Okay? Sinong ginahambal sang Bible nga isa ka tao nga labaw pa kay Jonah? Inaamo si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo mas labaw o kon dako gamhanan ikumparar kay Jonah. Okay. Si Jonah ihatanaw naton nagmalalison sa Ginoo. Sa una nga panahon sa iyang kabuhi, nagmalalison siya sa Ginoo. Pero si Jesus Christ iya, nga mas labaw o kundako kay Jonah, wala sang segundo nga matun-an nimo sa Bible nga si Jesus Christ ang diri sa duta, nagmalalison siya sa iyang amay, nga nagpadala sa iya diri sa duta, wala bisan isa lang ka segundo. Si Kristo wala gid nagsopak sa iyang amay. Kung tanaw nimo ang record sa balaan ng kasulatan, sang si Kristo nagpangamuyo dito sa garden sang Gethsemane, sang dali na lang siya ilansang sa cross, si Kristo nagpangamuyo dito, siya amay kung mahimo, ilikaw ini nga kupa sa akon. Kung sa aton pa ang kamatayon, nakita niya dito sa kupa ng parehas blasang tasa nga ginaimna naton sang kape, amo na siling niya nga kupa. Ang sulod sa iyang kupa, nakita niya dito ang dako nga pag-antos, ang kasakit sang agi sang korona nga may tunok, siyang agtang, ang agi sang lansang siyang kamot kag tiil, kag ang agi sang bangkaw, nga ginbuno siyang kilid. Nakita na ni Kristo sa sulod sang kupa, nga ginasiling niya, amay kun mahimo, ilikaw ini nga kupa sa akon. Pero kabalo ka nung sugpon sang hambal ni Kristo, pero amay siling niya, hindi ang sa akon amo ang matuman. Ang imong kabubuton amo ang matuman. Amo ina nga nagsiling ako, labaw iya si Kristo kay Jonas, kay si Jonas siya, sa una nga tion nagmalalison siya sa Dios, pero ginpakita diri nga si Kristo nga dako pa kay Jonas, siya nagmatinumanon sa Dios, kag wala sing isa ka record bisan isa lang ka segundo nga si Kristo sang diri sa duta nagsupak sa kabubuton sang amay didto sa langit. Kabalo kanong siling sang John chapter 10 verses 17 pakadto sa 18, siling sang Bible, ang amay nahigugma gid kay Kristo. Kay si Kristo handa, willing sa paghalad sa iyang kabuhi sa cross, agud matigayon ang kaluwasan sang mga katawan. Handa siya, voluntaryo nga ginhatag niya ang iyang kabuhi. So, wala gid siya nagsupak sa amay, kundi willing siya, handa siya, voluntaryo nga ginhatag niya ang kabuhi
agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag. So ang Bible ginasulit niya kadua ginsulit sa among nga bahin sang balang kasulatan nga si Kristo mas labaw kag dako pa kay Jonah tungod kay siya nagmatinumanon, si Jonah iya nagmalalison. Gintagaan siya sang Dios ang second chance si Jonah. Sang dito sa tiyan sang isda, nagpangamuyo siya, nagmando ang Dios nga dalon siya sa Ninive agud magwali sang pulong sang Ginoo. So dito na si Jonas sa Ninive. Nagtindog siya kag nagwali sa mga tao. Ang siling ni Jonas, siling niya, maghinolsol kamo kay ini nga syudad sang Ninive pagalaglagon sang Ginoo. Nagawali siya sa nga nagaugtas. Kay man ang gusto yan ni Jonas nga ang Ninive laglagon sang Dios. Amo na ang gusto niya kay man ang syudad sang Ninive amo ina ang kapital sang Assyria nga kontra sa ilang pungsod nga Israel. Si Jonas taga-Israel, ang Ninive capital city sang Assyria nga kontra sang mga taga-Israel. Tungod sina ang gusto yan ni Jonas nga laglagon sang Dios ang Ninive agod nga wala na sila sang kontra. Pero ang Diyos iya, ang nature sa Ginoo, gugma. Ang Diyos gugma. Kag nagasugo siya sa mga tao, nga higugmaon kag pangamuyoan, bisan pa ang aton kaaway. So inaamo ang wala makuha kaayo ni Jonah, kabangdanan nga nagawali siya to, pero nagainit ang ulo niya, nagaugtas siya, kay man gusto niya nga laglagon ang Ninive, ang kapital nga syudad sang Assyria, nga amo ang kontra sang mga taga-Israel. So si Kristo iya, hindi parehas kay Jonah. Kung si Kristo nagapangwali kag nagpanudlo sang diri pa sa dota, si Kristo iya nagapanudlo kag nagawali upod sang dako nga paghigugma sa mga tao. Dako ang kabalaka ni Kristo sa mga tao. Ang gusto yan ni Kristo nga mga tao makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag. On the other hand, si Jonah siya nagawali man siya tuod kay napwersa lang siya to, pero gusto niya nga ang Ninive malaglag. Si Kristo iya nagapanudlo kag nagawali kay gusto ni Kristo nga wala sing bisan isa ka tawo nga malaglag, kundi ang tanan nga mga tao makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag. Kabangdanan nga ang Bible nagasiling, si Kristo mas dako o kung labaw pa kay Jonah. Kay balatyago ni Jonah, kag balatyago ni Kristo lain. Siguro kung may panahon kita, kamo, tanawon ninyo ang mga 4 ka chapters sang Jonah, libro nga Jonah, kag makita ni Mudra, nga sang ang mga tao sang Ninive naginulsol tungod sang wali ni Jonah, kag wala man sang Dios kinlaglag ang Ninive, si Jonah nagpangasubo. Sa chapter 4 makita ninyo nga si Jonah hindi malipayon. Nagpangasubo siya kay wala ginlaglag sang Dios ang Ninive. Pero ang Dios ialain, dako ang kalipay dito sa langit kon may isa ka kalag nga maghinulsol sang ila sala. Kita nimo ang dako nga diferensya sa ginhimo ni Jonah kag ang himo ni Ginoong Kristo. Kag ang Bible nagasulit-sulit, si Kristo iya mas labaw kag dako ikumparar kay Jonah. Okay, ang ginahambal sang Bible amo ini nga si Kristo amo ang nagatinlo, nagakuha sang sala sang tanan nga mga tao. Tanan. Si John sang nagapanudlo siya, si Kristo nagabot kag nagapakadto sa ila. Kabalo ka anong ginhimo ni John? Gintudlo niya
ginsingganan niya mga tao tanawa kay man si Kristo nagapalapit. Sila tanawa ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan. Sala sang kalibutan ang kuhaon ni Ginoong Kristo. Kagluwas sina ang Lucas 19 versikulo 10 nagasiling nga si Kristo nagkare sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Okay? Si Kristo ya manuluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Pero si Jonah ya nakaangkon sang kaluwasan ang siyudad lang sang Nineveh. Si Jesus Christ ya bilog nga kalibutan. So kung ikumparar mo si Jonah kay Jesus Christ, ang ginasiling sa Bible, mas dako kaglabaw iya si Kristo, kay si Kristo manluluwas ang tanan ng mga tao sa kalibutan. Samtang si Jonas iya, limitado lang to ang nagkaluluwas sa syudad lang sang Nineveh. Okay, may isa pag hindi ka tao nga ginmensyonar, ang isa iya ginmensyonar si Jonas, si Jonah. Kaya ginabalik-balik sa Bible nga si Jesus Christ mas labaw ikumparar kay Jonah. May isa pag hindi ka tao nga ginmensyonar man sa akon ginbasa, amo si Haring Solomon. Okay? Si Haring Solomon, hari sang Israel. Hari siya sang pungsod sang Israel. Si Kristo ya, kung ikumparar mo kay Solomon, mas labaw si Kristo kay Haring Solomon. Kay man bisan pa sa tong tion nga ang anghel nagpalapit kay Virgin Mary, ginhambalan sang angel si Virgin Mary nga ikaw mag-aanak sang isa kagamhanan. Siya magaluwas ang iyang mga katawhan. Kag ang iyang ginharian, siya magahari, siling sang anghel. Kag ang iyang ginharian, pagkahari, mangin wala sing katapusan. Eternal ang iyang pagkahari. Si Haring Solomon iya, hari lang sang Israel, pero iyang ginharian may katapusan. Si Kristo iya, hari sang bilog nga kalibutan, kag ang pagkahari wala nagauntat, wala nagatapos. So bisan pa si Haring Solomon, mas labaw si Kristo kaysa iya. Okay? May isa pagid ka maayo nga bintaha nga makita naton kay Haring Solomon. Si Haring Solomon bisan siya bata pa nga nanginhari sa Israel, nagpangamuyo gid siya sa Dios. Kabalo ka kung anong pangamuyo niya. Siya, Ginoo, hatagi ako sang kaalam sa paggiya, pagtuytoy sang mga katawan sang Israel. Agod nga makahatag ako sang maalamon nga desisyon sa pagsulbar bisan pa sang konflikto sang mga tao sang Israel. Si Solomon wala nagpangayo sang manggad kag malapad nga mga kadutaan. Wala siya nagpangamuyo sina. Ang pangamuyo niya sa Dios, amo ang kaalam. Agod nga makahukom siya sa insakto sang mga problema sang mga katawan sang Israel. Kagina ginhatag sang Dios sa iya. Matuod man, nabantog ang kaalam ni Solomon sa bilog nga kalibutan, nga may kinaalam siya nga ginhatag sang Dios sa iya. So kadamo sa mga tao nga nagapalapit sa iya, kag nagkapangayo sang laygay, iban pa tungod kay siya isa ka hari nga maalam. May problema nga gindangop kay Haring Solomon. May duha ka babae nga nag-i-star sa isa ka balay. Kaya gining duha ka babae may mga bata. Ang ilang bata nga duha halos tubo-tubo
daw mga inadlaw lang. Siguro 3 lang kaadlaw ang namagalungan sa isa. So halos parehas kadalag ko ang 2 ka bata. Ang isa ka nanay, ini nga mga babae, puro tanan way bana. Nagbata pero way bana. So nag-start sila sa isa ka balay. Ang isa ka nanay, ang iyang bata na patay. Ang ginihimo sini nga nanay, kaya napatay ang bata, ginkuha niyang bata sang isa to ko babae, kag ginkambyo ang patay among ginbutang niya to, kag ang buhi, nga hindi yang bata among ginkuha niya. Pagbugtaw sang isa kiloy, nasapuan niya nga ang bata patay niya, pero ginimutadan niya. Siling niya, hindi man akon bata. Siya mabalaan mo, kung ikaw iloy, mabalaan mo itsura. Kung imo na bata, bisan mabunag pa na, bago pa na bunag, makilala mo gid. So gintanaw niya to, ang isa ka babae, at to ang bata niya, nagkambyuhanay. Ang patay ara siya, ang iya bata nga buhi, ato sa isa ka iloy. So gindala ang problema, kay nag-away na ang 2 ka nanay. Gindala kay Solomon, subo nga maalam nga hari, ang ginhimo niya amo ni, ginsugo niya ang soldado, niya sige kuha to sang pinakatalom ng espada. So nagkuha man ang soldado, gindala dito, kagang hari nagsiling, okay, ato ni nga partihon sa inyo nga 2, bukon naton. Ili nga bata, hindi utdon, bukon halin sa ulo pagkatos sa tiil. Ang katunga, ihatag sa imo. Ang isa katunga, ihatag sa imo. Patas ka mo agod nga, hindi na ka mo mag-away. Okay. Kabalo ka anong siling, sang tunay nga iloy, nagsiling ang tunay nga iloy. Haring Solomon, hindi na lang pagtungon o kung patyon ang bata, ihatag na lang na siya ang bilog nga bata. Okay na lang sa akon. Hindi na lang ko magreklamo. Bisan nabalaan ko nga ako na bata. Ihatag na lang siya. Agod nga, hindi mapatay ang bata. Maaptik si Haring Solomon. Siling niya, ihatag ini nga bata sa sining iloy nga hindi gusto patyon. Amo ini ang tunay nga nanay kay nagkakabalaka siya sa sining nga bata. Samtang ining isa iya, wala nagkakabalaka, kag gusto malang niya nga patyon tungon. So nabantog ini nga desisyon sa bilog nga kalibutan, nabantog ang kinaalam ni Haring Solomon. Kag tungod siyang kaalam, nakahukom siya sing sakto nga paghukom. Ang siling naman iya sa Bible sa aton, nga si Jesus Christ, mas labaw kay Haring Solomon. Nga si Jesus Christ iya, hari siya sang tanan nga mga hari. Bisan pa si Haring Solomon, under sa iya. Kay siya, Ginoo sa mga Ginoo, kag hari sang mga hari. Luwas sina, nagpakita ang Bible sa aton, nga bisan si Haring Solomon, maalam siya, pero ang Bible iya nagatudlo, nga si Kristo, amo ang gahom sang Dios, kag kaalam sang Dios. So si Kristo, subo nga Dios, mas maalam ikumparar kay Solomon. Tungod sina, nga siya Dios, nga nagkari sa kalibutan, siya ang gintugyanan sang amay sa langit, nga siya amo ang magahukom sang tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. Si Haring Solomon nagahibo sang husto nga paghukom sa mga tao sa Israel. Si Kristo iya ginhatagan sang Dios sang amay, sang gahom sa paghukom sang tanan nga mga tao sa kalibutan.
Si Kristo lamang ang makahatag sang nagakaigo nga paghukom sa aton tanan. Kung si Haring Solomon nakahimo sang maayong ang paghukom sa pungsod sang Israel, wala gintugyan sang amay sa iya kay Solomon nga siya magakom sa tanan ng mga tao. Gintugyan ina sang amay siyang bugtong anak kay si Kristo amo ang kaalam kag gahom sang Dios, so siya lamang ang makatag sang nagakaigo nga paghukom sa tanan nga mga tao. Mga kautoran, ginhambal sang balana kasulatan sa aton nga si Kristo magabalik liwat sa sining kalibutan sa paghukom sa tanan nga mga tao. Magakari siya. Kag dapat nga kitang tanan sa wala pa mag-abot ang pagkari ni Kristo na aman ang aton mga kabuhi, kung sa aton pa aton naginhinulsulan ang aton mga sala, nagtuo na kita kag nagbaton sa Kristo sa wala pa mag-abot ang ginasiling nga final judgment. Amo ini ginatudlo sang balang kasulatan sa aton, kag makita ini sa John chapter 5 verses 28 pakadto sa 29, nga sa pag-abot ni Ginoong Kristo sa sining nga kalibutan, ang tanan nagkalamatay magaguwa sa lulubngan, kag ang tanan nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo magaguwa sa lulubngan, kag magakadto si himaya upod kay Jesus Christ, kag dito magkalipay siya sang kalipay nga Diyos nun. Pero ang mga malaot siling sang Bible, ang tao nga nagsikway kay Kristo, ang mga tao nga wala magtuo kag nagbaton kay Kristo, magaguwa sila sa lulubngan sa tion sang pagkabanhaw sang tanan nga mga tao, kag magaanto sila dito si impyerno, ang linaw sang kalayo nga wala sing katapusan, nga tungod kay wala nila ginbaton si Kristo, kundi ilang ginsikway si Ginoong Hesus nga amo ang maluluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Pero may ari nga mayong balita para sa aton tanan. Ginhambal naton ang impyerno, ang linaw sang kalayo, nga kaladtuan sang tanan nga mga tao nga wala magkalaluwas. Pero ang Bible naghambal sing labing matag para sa aton. Kagani makita sa Mateo 25:41. Nagsiling ang Bible nga ang impyerno, ang linaw sang kalayo, wala ginhimo sang Dios para sa mga tao. Wala niya ginhimo, wala niya na ginpreparar para sa mga tao, kundi ang siling sang Bible ginhimo ina sang Dios para kay Satanas kag sa tanan nga mga anghel ni Satanas. So aton ini atagon nga mga punto. Ang siling sang Bible nga ang impyerno wala ginhimo sa Dios sa mga tao. Ginhimo ina sang Dios ang impyerno para kay Satanas kag sa iyang mga anghel. Si Satanas may mga anghel man, iyang sumulunod. Ginatawag naton nga demons. May isa lang ka Satanas, pero may madamo nga mga demonyo kag mga evil spirit nga mga anghel ni Satanas. Amo ina ang ginamanan sang Dios sang ginatawag nga impyerno. Pero nga may mga tao nga maimpyerno, kay man amo ina ginahambal sa Bible. Ang tao nga nagkalapatay, nga wala sing Dios, wala maghinulsol sang ila mga sala, siling sang Bible, igahaboy siya si impyerno, ang linaw sang kalayo. Nga may mga tao nga maimpyerno, nga wala man ina ginhimo sang Dios para sa mga tao, ina tungod kay imbis nga ang tao magsunod sang Dios, ang ilang ginasunod amo si Satanas. Si Satanas butigon kag manugpatay.
ang mga tao nga yara nagpaidalom sa gahom ni Satanas, amo man ina ang mga tao nga nagahimo sang dalagko nga kalakasan sa siniyang kalibutan. Kabangdanan sila magaupod sa ilang ginasunod ngamong ilang leader nga si Satanas. So, hindi mo mabasol ang Diyos, kundi ang mabasol naton kita mismo sa aton kaugalingon, kay wala kita naghimo sang insakto nga desisyon sa pagbaton kay Ginoong Jesucristo. Siling sa Bible, may duwa ka dalan. Ang isa malapad pagkadto sa kalaglagan, ang isa kadalad makitid pagkadto sa himaya. Pili ikaw, kundiin ang sundon mo ang malapad nga dalan nga pagusto ka lang himo sang sala, kag siya'y magpagsubay sina mga katoy na nga dalan sa kalaglagan dito sa impyerno. So karon amo ang tion, magpili ka sang pinaka maalamon nga pagpili. Sunda ang dalan sang Dios, isikway ang mga kalakasan, maghinulsol kita sang aton mga sala, itugya naton sing lubos ang aton mga kabuhi sa Ginoo, kag alagaron ta siya tubtob sa iyang pagbalik liwat sa sining nga kalibutan. Madamong salamat, kag kabay nga aton Dios magapabilin kag mga hatag sang Dios non nagkalinong sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.